public affairs and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kada siglang kita. Yari na kita sa Miyerkules nga presentation Agosto 11 tuig 2021. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga Miyerkules sang kasanulang kita nagtukis ang kalendaryo no. Kada siglang magtapos ang pinanid ang tagsa kainadlaw ang kalendaryo do kadasig lang maubos no do pamatyagan kung 15 días daw ginahunos lang. Yari na kita sa petsa 11 sa nasiling kunati may ara na lang nabilin apat kadlaw kag may baluan ta kun bala may pagbag-o sa community quarantine status sa bilog nga Region 6 bala may ara sa mga lugar nga kon mahibaluan o sa ato na hibaluan like Iloilo no kag city and province medyo istrikto ang ila sining nga community quarantine status after sang August 15 or pag-abot kinsang August 15 ga-expect kita nga ang Malacanang or ang National IATF mayara na naman sa panibag-o ipagwa nga panibag-o nga quarantine status sining mga lugar ti baluon ta no kag that includes Bacolod City and Negros Occidental. Amo nang aton hibaluon kag Balantayan nagkahapon actually ang report ni Aksyon Eden kahapon ang mga negosyante diho atat na gid no, gusto sa mga negosyante kung tani halugan na no, or may ara na sang medyo pag nubo jutay sa mga requirements or paghalog jutay sa mga requirements mga travel regulations sang mga nagabiyahe pero ti amo na bala subong sino abing hindi luyag kung tani ni nga magnubo ang quarantine status o simple lang ang mga requirements kung nag-travel ka. Ang problema lang, kay bangod sa pamahog sang Delta variant, hindi malikawan ti ang gobyerno na balakaman sa posible epekto nga idulot sini. Mga balantayan naton nga mga update kag development diri sa aton sining nga pagpangalagad Wednesday kita nga presentation August 11, 2021. Mag-aksyon ta naman nga nagamonitor na via Facebook Live amo man sa YouTube. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag pagsuporta sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Feel free sa magpadala sang inyo sining nga mga mensahe. May available kita dira nga comment section. Pwede ka mo da kapadala no, sa inyong mensahe. Palihog ipadala dira. Halin sa inyong reaksyon, komentaryo, mga opinion, kay aton ginina karon nga basahon. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hoy, sa headline number 1, ari ay kundi may nag-abot nga additional allocation of COVID-19 vaccine dis Bacolod. Amo man sa Negros Occidental, pero i-check ko ni karon sa Bacolod City ho kay ang Moderna vaccine nga allocation for Bacolod City mayara na iya sang gintumod ang lokal nga panguluhan sa Bacolod nga mo ni sila ang priorities nga hatagan sang Moderna vaccine kaamo ini ang A5. Balikan ta na karon anong ining A5. Pila ka bilog ang pwede sini nga maakomodar o kon ma-providean sang Moderna vaccine, no? Ang pwede nga makabenepisyo. Take note sa primero, pag-abot diri sang vaccine atong Johnson & Johnson
Sa primero, duway man lang ang tao, duway man lang sa bungog publiko. Nakabalo sila nga may aras ang vaccine nga Johnson & Johnson nga nagabot sa Bacolod. But nobody dares nga magsiling nga ti mapalista na tato kay Johnson & Johnson na siya mo. Pero sang nakita nila nga madamo ang nagpabakuna. Nga bangod isa lang katublok ang Johnson & Johnson. The following days, sa masunod nga mainadlaw nga pangbakuna, por Diyos por Santo, puwerte kagutok ang mga vaccination center. Aksyon Hotline! Tiari, ang Moderna o galing nga vaccine, duha man ini gihapon katublok, no? Doses, duha ini ka doses. Ti baloon ta karon kay magluwas sa Moderna, ti of course may additional pa na COVID-19 vaccine nga mo ning gamiton i-utilize ang pangbakuna sini para sa mga nagkalinlain nga mga vaccination centers, hindi lamang sa mall, kundi sa mga clustered and sa mga vaccination centers nga ara sa aton sining palibot. Aksyon Hotline! So good news ini para sa aton tanan at least sa mga nagapamangkot siling nila rin ang moderna, gasala naman ang iba no siling nila. Dapat kami nagining unahon. Galing take note may ara na priorities nga dapat tutukan sa sining Moderna gintumod ang lokal nga panguluan sa Bacolod. Aksyon Hotline! Ang implementasyon sa Motor Vehicle Inspection System ginapamatukan sa transport sector Aksyon Hotline! Ang pinaka-latest man nga COVID case sa Bacolod, Negros, Lonsay local cases kahapon nga daw. Aksyon Hotline! Nag-standby kamo karon dugay-dugay. Mayara kita sang ihatag sa inyo nga resulta. Pre-election survey sang MBC. Desisyon 2022. Ang mahatag sa aton report halin mismo dito sa DZRH sa Manila Broadcasting Company. Karon dugay-dugay, bantayan. Online sa hotline. Pero antes unahon tanay, joining us over the phone is Dr. Chris Surungon, ang taong walang pahinga. Grabe. Kung hindi magpahuway ni si Doc nga hungdon na ginabi, prometsagan ko, duway siya kapahuway, kaya kadadlaw do halos gid ara siya, frontliner, kag siya mismo nagapangtublok sa bakuna sa Ayala. Ang EOC, Deputy for Medical and Data Analysis. Doc, how are you? Hi, Sir Art. Good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa pagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Yes, Sir Art. Ngayong aga. Salamat sa time. No? Giningagaw ko gini sa imo, Doc, kay I know nga ang pag-report nga may Moderna nga vaccine nga nagsulod sa Bacolod, ang akon cellphone do hindi maguntat ang text way untat ang nagapadala sa messenger way untat nga nagapamangkot nila sir sa Moderna ni pwede na kami dala sa priorities. Tell us ining pila gani gid ni ang nabaton sa city kag sir may natumon na gali kita sining nga mga do priorities nga amo ni sila ang ilakip sa pagbakunahan. Yes, Aksyon Art, no? Ginakalipay nato ni kabalo aton nga tumuluyo sa siyudad sa Bacolod nga nakabato na kita no sa ikalima nga brand no sa bakuna no amo ni nga aton nga Moderna. So initial na bato naton is a total of 14,980 doses. So in 14,980 doses aton ni roll out as 2 dose. So ang tunga sa ni i-roll out naton as first dose, ang ikatunga naman i-roll out naton as second dose. So ang specific instruction din sa Department of Health kalsang donor country nato no ang Estados Unidos na COVAX facility amo ang pag-roll out naton sa E5 priority group. Sino ni silang E5 priority group? Amo ni silang indigent population. Amo ni sila ang mga miyembro sa aton nga 4Ps. Amo ni silang miyembro sa aton nga mga indigent no nga na-identify sa aton nga DSSD sa siyudad sa Bacolod, Sir Art. So, hindi sila subong, napadala ni sila notice, kag saan ogid ma-kick off ang actual nga pag-roll out sa vaccine, Doc? Kaya sa subong sa nila, no, yung mga nagduman, nilakabot ng kita nga Pfizer, nga para i-roll out natin at second dose, kag may iba nga extra para sa first dose. Pagkatapos sila, may nag-alabot ng kita nga additional allocation sa ating nga Sinovac, nga gina-roll out sa subong as first and second doses. So
sa aton suggestion, sa aton Cover Council, ang aton Executive Director si Ma'am M. Ligaspi-Ang, ang aton City Health Officer si Dr. Edwin Miraflor Jr. Kaya instruction man sa aton pinalanggang ang Mayor Bing, ang aton nga Madrena, sugot na aton nga roll out sa Lunes next week. Kaya subong nga simana, aton gina-roll out ang aton nga Sinovac, ang Astra nga second dose, kag ang Pfizer nga first and second doses man, Sir Art. Now, inidok ang pag-roll out naton sini sa mga mall vaccination centers lang or may ara man mga clustered nga mga vaccination centers sa barangay? Ang kasubong sila ng initial natin na plano, ang mga pag-identify sa ating mga mega vaccination centers na makater sa mga nainain na bakuna. Ang gusto hindi magsalaw, hindi mag-confuse sa ating pumuluyo. So by next week, ma-identify kita kung anong bakuna ang i-roll out sa kada mega vaccination centers natin sa mga malls and of course sa ating mga kabarangayan para at least properly guided ang ating mga pumuluyo. No? So sa subong sila, for example, ang ating SMX, amo lang na siya na-designate natin mag-roll out ang second dose ng Pfizer para tanan nga nag-schedule na napaabot ng second dose ng Pfizer, isa naging kalugar ang pagtuan nila ng SMX Convention Center. Then may alat naman kita ng mga Sinovac na first dose, no, inatanan ng mall nag-roll out sila. Pero sa subong sini, isa naging na natin gina-roll out nga. So sinika ang second dose, kaya napaabot pa kita sa additional natong allocation nga makal sa syudad sa Bacolod naman nag-abot man sa sining nga mga sinimana bago matapos ang bulan sa Agosto, Sir Art. So, ang ini nga manug-abot ya, amo ni siya yung part sang ginbakal sa Bacolod City, kag diskresyon niya sa city kon sino ang iya sinibakunahan sina. Yes, Sir Art, correct. Ika no? So that's why nagpaabot kita sa order natin ng 650,000 doses. May masunod naman sa una nga nag-abot last month ng 1,700. May ginapaabot naman kita ng next batch na allocation para Agosto. Sige na ating roll out. No? Kasi nakita natin, kag nakita ni Mayor Bing na isa sa pinaka-effective na mitigating measure natin nga naganabo ang kaso para subong sa Bacolod. Amo ang kanami nga pag-roll out natin sa bakuna, kanami nga pag-response sa ating pumuluyok, kanang ilagin na aktibo nga partisipasyon sa ating vaccination rollout sa syudad sa Bacolod. Dok, since nga kundi nagdamo na gino ang mga mall vaccination centers, nanong epekto niya? Nakita ta lately daw hindi naging overcrowded o kung ma-regulate na mayo no ang mga nagakadto sa mga mall, ngay na lang mga walk-ins ang una do, bisan nambala naging hindi na pwede magkaladto to, may nagapaningwa pagin magkadto. Subong, since nga may gin-add pagid ang Gaisano City, at least ang epekto niya dok do nagkuan pagid no ang tao do damo pagid opsyon no. Yes, ang isa din ang major nga rason kung nag-open ito sa madamo ang mga mega vaccination centers because we want the vaccine to come near the people para maging convenient sa ila magpabakuna. And we are happy nga ato nga pumuli nga responde. Kag pasalamatan taman ng ato nga Bacolod City Police Office kay tungod ang ato mga uniform personnel na deploy sa tanan nato mga mega vaccination centers na kulig nga bulig no, para mamintinan nato ng peace and order, na binagid ang pag-maintinan nato sa minimum health protocol, ang ato nga physical distancing, sa ato nga pag-sige roll out sa adlaw-adlaw. Kan sa gina-obserbasyon nato ng Aksyon, no, tungod nag-open kita sa damo vaccination center, nag-decongest nato ng ibang mga mega vaccination center para kung ikaw lapit ka sa Mandalagan, dito ka na lang sa Robinson or sa City Mall. Kung dito ka naman sa South, no, dito ka na lang sa City Mall, Golden Fields or sa Gaisano. Kung dito ka naman sa sentro, pwede ka nga sa SMS kag sa Ayala. Plus, ginakonsideran naman na mag-open sa ibang pagiging mga mega vaccination centers natin. Nag-offer man ang ating University of St. Lasal, no, paagi sa ilang Coliseum, na i-offer man no, as a vaccination site in the coming days. Tapos damo pa kita sa mga innovative na mga strategies na ating iga-anunsyar, no, iga-anunsyar ni Mayor Bing sa maabot sa mga inadlaw agudto na makapalabot kita ka maging convenient sa atong pumuluyo ang atong vaccination rollout. Yes. Why na ginaman sa mga problema nga pwede naton iayo sa publiko nga dapat ang pag-maintain sang health protocol masunod gid daw ina subong nga concern daw nadula na ya dok no.
Yes, Sir Art, no? We are happy, no? Nga nga pumuluhin, nag-cooperar gid. Pero apang, no, ginalimayin ko sila, nga bago sila mag-ato sa atong vaccination centers, lagi sa tanan, kailangan makaparehistro sila online, no? Isa na. Ikadua, kung mag-ato sila sa vaccination center, dalagid sila sa any government-issued ID nga may ara address nga taga Bacolod City gid sila. Okay. Ikatlo, ang mga pinaka-importante, dalagid sila sa ballpen. Kaya hindi natin pwede yung magulang-ulang ballpen. Kaya kabalo naman kita nga pwede ang pagpatapasa sa ballpen maging source ng transmission man ni COVID. Kasi kaapat, dahil sila sa gamay nila nga pagkalanon, dulce o kung tubig na, ikaso por kaso nga magdulungan sila abot sa aga nga maglinya sila. Pero sa subong sini, ginamanage yung malls na as much as possible, pag-open sa malls, tanan na nagatilindong sa gwa, mapasulod kag mapapungko natin. Yes. Ang good thing, while labot nga nagnubo ng cases sa Bacolod, ang ano natabo subong Dok, ang mga swab sample ni ginasigi na ni padala sa genome sequencing dito, nano man? Sa subong sinino, sa 2 weeks ago, nag-meeting ang Regional Interagency Task Force, naging atinan matapos pinalanggang ang Mayor Bing, tapos sa diin ang ating mga gobernador, kag Mayor, sa Western Visayas, nag-agree sila nga ma-set up magkita sa daw branch, no, sa ating genome sequencing, no, genome center, diri sa Western Visayas. Ang gina-target nila nga venue, amo ang University of the Philippines Visayas, tapos in partnership with Western Visayas State University Medical Center. So, ato nga medical director na si Dr. Dave Hilito, amo ang nagplastar, no, nagpasad sa ilang nga ginasuggest nga programa para sa siling nga genome sequencing. Ang good to, na tanan natin ng mga specimen samples sa Western Visayas, ma-analyze natin kung sigida kag mabalanta kung ano nga mga variant ang nagalagaw kag nagalibot diri sa ato sa Western Visayas. No? But with God's grace, Sir Art, pag ginakahadlukan nato sa Delta variant, so far wala ka makita sa proven objective data na nakasulod na diri sa syudad sa Bacolod. Kung tungod man sa joint efforts sa syudad kag sa probinsya sa Negros Occidental nga magpatuman sa stricter border control, ang aton nga gina-require nga RT-PCR negative test result, ang aton nga expass, kag ang nagabantay gid ang aton mga uniform personnel, ang aton mga team Bredco, kag ang mga lain-lain nga mga ports, no, sa syudad kag sa probinsya nga agud mabantayan ta ang nagagwa sulod diri sa aton sa syudad kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang importante lang Dok, nga mga nagasulod di sa aton, di lang tani magamit liwat sang piki lang RT-PCR test result. Yes, kasi subong sa Aksyon Art, no, para ma-avoid nato ng fake nga RT-PCR test result, pag-submit nila natong scan copy sa SPAS, pinalantaw natin yung ibang RT-PCR result may QR code. Pag-scan mo na sa QR code, dalhin ka na sa database para ma-confirm mo kung tuod nga legit mag-ipin ng RT-PCR test result. Ang iba niya wala sa QR code, ang ginaobra na sa ating experts committee nga nag-approve, ginatawagan nila na ang laboratorio kasi na-verify kung ilang na tao nagpa-RT-PCR mag-ip sa ilang laboratorio. Kung ilang na tao wala nagpa-RT-PCR dira, insigida i-cancel ng ilang request kag i-refer na po ina Alas 8:25. Aksyon Hotline! Di may chance na ining mga pigado kay sila ang hatagan opportunity nga maka-avail sang Moderna vaccine. Baga-umpisa ang pag-roll out sini masunod nga simana Agosto 16. Aksyon Hotline! Di ang mga 4-piece beneficiaries dra, no? Preparar na kamo kay next week kamo ang target nga babakunahan sini. Dok, sorry gid na auto ng aton linya. Yeah, yes sir. So muna sir, no? So gina-verify gid na siya, ginatawagan naton kag kung hindi ganin na siya magwa nga nagpa-RT-PCR test sila sa among molecular laboratory, ato na din gina-refer sa aton city legal office for appropriate legal action. Kag ang pinaka-importante gid, pag-submit nila sa ilang RT-PCR test, ginalantaw naton kung ilang molecular laboratory ara sa listahan sang DOH accredited molecular laboratory. But let's take this opportunity, Sir Art, no, yes, ma-appeal kita sa aton pumuluyo nga nagagwa sulod sa aton nga probinsya kay syudad sa Bacolod nga hindi man kita mag-submit sa peking RT-PCR. Kaya kung magpa-RT-PCR kita, ginabuligan mo lawas mo, ginaproteksyonan mo pamilya mo, labi na gid ang syudad sa Bacolod sa imo pag-abot diri sa aton syudad. Aha. On that note, Doc, salamat gi sa time unless may ara ka pagid ipalabot nga mensahe sa Bacolod noon.
at least ato, no, hindi kita maging complacent, hindi kita maging kampante, na ganubo ang ato nga kaso, pero hindi kita magsalig, no? Kailangan we should always be on guard. Ang minimum health protocol, sige hon ta malagyapon, kag importante gid magpabakuna. So permi ginhambal ni Mayor Bing, magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod. Halong ugyon Bacolod. Salamat din, Aksyon Art, mabuhay ka. Aksyon Hotline. Dr. Chris Sorungon, ang EOC or Emergency Operations Center, Deputy for Medical and Data Analysis. Now, sa Lunes, amo na siya ang schedule para sa pag-roll out ng vaccine nga Moderna nga nag-abot diri allocation for Bacolod City. Now, isundon nyo lang na kundiin nga mga areas nga may ara sang ipamtang o may ara sang pag-roll out sa Moderna. Pero since nga ang mga 4-piece beneficiaries ara sa A5 priorities na mga pigado, kita nga mga pigado, please, pabakuna na kamo Aksyon Hotline. Kaya basi maabot na naman ang punto katulad sa itong Johnson & naligad to pag damo ka pa mangkot nga, may Johnson & pa. Johnson lang kuya. Aksyon Kaya Hotline. kay limitado lang ganing supply, no? Depende niya sa available sa supply nga nagasulod sa aton diri bangod ina alokasyon kag donasyon lamang nga ginahatag sa national government nga gina-course o ginapadala man diri sa aton sa Bacolod and Negros. Aksyon Hotline. Noon nga daw, hindi ka mo magkalipat, August 11, may vaccine rollout sa gihapon ng first dose. Ara ginapatigayon dira sa Ayala Mall, City Mall, Golden Field, City Mall, Mandalagan, Gaisano City, and Robinson's Place. Aksyon Hotline. May second dose man nga ginapatigayon, Ayala Mall, AstraZeneca, kag Sinovac ini. Sa City Mall, Golden Fields, may Sinovac man nga second dose. City Mall, Mandalagan, Sinovac nga second dose. Robinson's Place, Sinovac man nga second dose. Kag SMX, kag sa SMX, may Pfizer, AstraZeneca, kag Sinovac nga second doses. Ang sa Estefania, kag Alihis, may first dose sila, no, nga roll out today. Ikon na ara kasi Estefania, day nga gaw na to. Okay, may ara dira subong adlaw Miyerkules ginapatigayon nga pag-roll out sa vaccine. Aksyon Hotline. Amo na, no, ang importante diri may ara kita ideya ang aton malang bulig kita sini inform sa public so that ang aton target nga herd immunity nga ang luyag naton sa ulihi bangin hilway kita pwede na kita makagwa, no, at least basi pa malang malabot tanan. So kabay pa nang pagi sa aton ginahandom ang kooperasyon sang tao man kabay nga ara sa aton tanan. Aksyon Hotline. Pagbalik ta karon try taniho bao damo ka pa magkot ano ning survey. Sige ang survey karon tugay ha. DZRH ang maghatag sa aton sang update. Atensyon sa may mga ambisyon, may mga plano, magpapili diri sa Bacolod City. Nano ang resulta sa lokal kag national nga survey, pre-election survey sang Manila Broadcasting Company, DZRH kag Aksyon Radio Bacolod. Inatanan tutukan sa pagpanubalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. 2006. Going WRD. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagaman-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Nga may kumakaat na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati.
Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang Aksyon Hotline. Ayos, pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ikuanan ko lang ni Anay, acknowledge ko lang ni Anay mga mensahe nga padala nyo diri sa aton sining pagpangalagad. Atensyon dugay-dugay kay may siguro mga at around 9 o'clock try ta maka-contact na dito sa aton counterpart sa bahin sang DCRH agod nga mapaplasta na naton ni sila. Ang ginamuno ko ni sa inyo, amo ini ang nagapadayon as part of the pre-election survey sang DZRH o sang Manila Broadcasting Company kag Aksyon Radio Bacolod. Sa mga may plano, may ambisyon nga mag-intra sa arena sa politika, ari nang inyo mangin guide, mangin serving nga giya ko, ano bala ang dalagan sang survey nga gine-conduct sang MBC, Manila Broadcasting Company. Anong naging methodology sini? Paano ini nakakuha sa sining nga result? Pero for the meantime, ginatamyaw lang naton anay si Madam Elizabeth Malaka Gamala sang maing aga. Ginatamyaw si Reverend Father Elmer Punyado sa iya birthday. Father Elmer Punyado, Pads, mayong aga kag happy birthday. Salamat gidra sa pagmonitor. Vergi Olpinda. Monitor always from Celine Homes. Salamat gid. Nathan Borromeo. Silinga, good morning. Monitor from Barangay Panakyaw, Isabela. Please greet sa akon mga kabarangay nga nagapamati gid kagay Doc Flora Lingamin Carpio sa CPSU Maine. Oy, Tita Flor, how are you? Mga kapanakyaw, tion na. Bugtaw na. Bugtaw, panakyaw. From Sir Nathan. Thank you, good sir. Nathan Borromeo. Salamat, gid sa pag-monitor, no? Ang ampang ni Manny Pacquiao, Leon, di madayon ang ampang niya pula. Yan ang kwentro yan. Ano, manatabo sa kalimutaw na dispensing. Disgrasya pa. Damo na tutani ang nagabantay sang mga kalimutaw niya ng disgrasya pa yan Milili Uligo, live na live, going to DSB Aksyon Radio. Diba? May pag-enjoy dira sa Milili Uligo. Ana Sinoro, silingya, happy Wednesday, have a nice day. Diding Alojamiento. Diding Alojamiento, silingya pamati kami, Antipulo, Pontevedra. Salamat. Ana Sinoro, salamat man sa imo.
Aksyon doors, diri lang ko yo. Kuha ko di kinum schedule ko subong ho. Mga tag kita premyo karon nga aga. Standby ka mo da kay tagaan ta mo premyo ha. Ara man si Daday Hilado. Good morning. Salamat gida. Ara man si Ana Agravio Ramirez MacGregor. Morning. Monitor kami di. Salamat. Ara man si Remar Hicano Haliasgo. O si Christine Minies Villalobos. Happy birthday sa ila ni Ma'am Jinky Dialagdon. Uy, birthday ni Ma'am Jinky. Ma'am, happy birthday. Kay nang Mary Ron Amit. Kagatamiyaw man ko kay Rudy Amit and the family Dahay. Torbila Alit. Good morning. Thank you. May lang nga pag-monitor. Siling ni Inday Maricel Marandi, siling niya mapa-shoutout family Gabieta, Sampun Tavedra, Ricrio. Wow. Thank you, gida. Birthday man ni Roxano Estrella. Oh. Toto Rox, pare, birthday mo? Aksyon Hotline! O kung birthday siyang kilala mo? Hidla mo ko si mo pareng Rox Estrella ba? Happy birthday pare, happy birthday. May lang pag-monitor ha. Aksyon Hotline! Ayos. Sige. Ari na kita ho. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos. Ari na, mapalaro natin nga winner nakasabat kay Leon. Sige, sining nga. Communication. Hello, may ngaga. Ngaga, Aksyon. Hoy, may ngaga si imo. Si Ma'am Melinda Villanueva. Ako ni. Awa, kay basi lain lang mga sabat masilingaw ay ko cellphone abi nang ulam nako. Ikaw ni Ma'am Melinda. Oo. Pila gani na ang edad mo, ma'am? 67. Ay, kahubin pa. Ang imot-ingog, bala doon ni mabalaan. Doon matiyagin ko, 25 ka pa lang. Oo. Din ka nang address mo gida, Nanay Melinda? Sa Tangob. Sa Tangob, no? Din das Tangob man, kulapad siyang Tangob eh. Sa Greensfield kami. Ay, si. Nay, listener ka gid sa Aksyon Radio? Oo halin sa agas, sa magabi. Wow, grabe. So, sino ganing nagapamukaw sa aton every morning? Si Fritz Salanga. Wow, perti sa ulado, gid ba? Hindi lagi ko magpadugay pa sa imo, Nay. Thank you, gid, sa pakigbahin diri. And congratulations. Nagdaog ka sa 500 pesos. Okay lang, Nay? Ay, salamat kid. Thank you so much. Wala ton mo lang makontak lang kami liwat sa imo kung paano mo maklaim imo premium. Congratulations kag kung may mga apo ka na nagapamati, pwede na sila kamatamat na kung mabaton mo na. Okay, thank you. Congratulations, salamat. Thank you. Bye-bye. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ayos, congratulations sa aton sining winner karon nga aga sa sining special nga promo naton. May kang tanan sa gihapon sa gahilapit nga anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. No? Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod sa ARB. Aksyon Hotline. Simple lang niya. Why na duro pa nga pabudlay sa listeners namon basta sigurado nga nagamonitor ka di kag
Ang importante lang please, ang inyong mga cellphone ang inyong mga cellphone, palihog lang, make sure nga naka-open ina siya. No? Make sure nga naka-open para pagtawag namon, okay, gilayon. Makasabat kamo gilayon. Ayos kay Christine Minies Villalobos nga happy birthday Ma'am Jinky. Mary Ron Amit. Nabasa ko na ni. Sa Bordo in Imalay, watching from Kawayan. Oy mga taga Kawayan, may agadara. Bibs Navarro Ortalis Baligwas. Morning man sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Donna Navarti Macario. Rofino Ira Gabino, Huma Lumina, araman si Gabonitora, Lilia Taton, araman si MJ Nakayama. Hoping gid ko nga matulupang dan man ako registration para makapabaksin naman ko. Kay Dugay naman nga nagpa-registered Sir Art. Ay gali, sa din ka nagparehistro ma'am, diri man sa Bacolod City. Okay, kay para ma-check ta na kay kung nakaparegister ka na, I think kung ara ka na sa priority, siguro padalaan ka man na information. Ang problema, so ni kay limited ang vaccine namin. Connie Dormitorio from Talisay City. Harapan si Alex Fuentes. Gents Plus, Sir Hintulio, kumusta ka na, Sir? Sir Placido Hintulio, alias Pugi. Thank you, Gid. Good morning. Haraman si Lipong El Malusok Pulidario ho kag si retired Major Paterno Turalba. Morning man. Good morning dira sa Macau, China. Connie Dormitorio, Lito Dayap, Miles Verano, Jose Hirson Lapinigonio, haraman Anisita Kaunga, Hel Javier, Lilia Mansiba, Jo Marie Formentira, Erwin de Catoria Gonzales. Ayos, ibanan ko lang guro isa ka 5 minute toy kay para nga makataguligwa pagbalik naton ang DZRH na mga kaaksyon nga pre-election survey result pagkaligad lamang sini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Boga, taluloy sa imo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwara nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwara nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Higdig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na dari sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Oy, good morning, gali dira sa kay nung Ed Gulmatico. Siya pamilya kitita dira, good morning. Sila nga pangabuhi kag paminsaron sa mga layman Pinoy nakasentro halos sa COVID kag bakuna. Samtang sa mga hand-to-mouth Pinoy nakasentro sa kung paano makakaon sa kadadlaw. Ang pamilya bisan isa ka bes lang. Sa mga demonyo paminsaron nga mapolitiko kung paano makabintaha abansi palapaw intuling against sa posible nga kontra nila ay kalain. Kay iya daw Winilin Esteban kag pamilya na kuno ga monitor sila. Salamat man yada. John Acosta may agaman may lang nga pag monitor. Thank you gida. Standby na in a while kay kuan kita no hatag kita sa inyo sang result pre-election survey gikan iya sa Manila Broadcasting Company kay sa mga atat na gusto magkahibalo kung ano ang nanging result sang pre-election survey nga ginpatigayon sang DZRH sang Manila Broadcasting Company. Ari yatag naton sa inyo from senatorial pakadto sa local para may ara ka mo ideya sino ba lang mga preferred nga mga kandidato, no? Balo kati iya niya sang tao gusto mo. Gusto nato na kuan sa inyo, no? Anyway, idulong tana dugay standby sa aton sining nga mga kaaksyon. Alas 9:04 na. Alas 9:04. Ang mga mensahe dugay-dugay. Ginapadala niyo si Father Felix Paskin, ka-monitor si Father Felix. No? Monsignor, may agadra. Mayong pag-monitor. Ayos, pabalik na diri sa aton siling nga pagpangalagad ang iban yung umaminsay pagkaronan tayo na dugay. Okay na, aksonars? Sige. Diri na kita mag-aksyon sa aton siling pagdulong sa inyo sa pinaka-latest. Kag sa mga nagapamangkot atensyon, mga taga Negros Occidental kag Bacolod City. Joining us this morning diri sa aton sining nga pagpangalagad is Ma'am Nerissa Nunag, ang MBC Research Head. Ma'am, magandang umaga po sa inyo. Live po tayo ngayon dito sa Aksyon Radio Bacolod, si Aksyon Art po. Magandang umaga, Aksyon Art. Yes, Ma'am Nerissa, maraming salamat for the time ibinigay ngayon sa mga Bacolod noon at sa mga taga Negorosanon. Ma'am, kabalo ka mag-Ilonggo, ma'am, hindi gid? No, sir. Hindi talaga pwede. Tagalog na lang tayo. Sige. Ma'am. Ang greetings po ninyo. Baka naman sa ibang araw, makapunta ka rin ng Bacolod at Negros. Maganda, sir. Pagkatapos ng pandemya. Oo nga. Oo. Medyo nagka-problema ngayon, lalo na yung mga travel guidelines. Ano ho? Opo.
Ma'am Neresa, kasi atat na yata yung mga taga-Negros, mga taga-Bacolod na malaman yung naging result po ng pre-election survey po natin. So, from the national position down to the local, Ma'am Neresa, can you tell us ang naging result po ng isinagawa nating survey? Sir, Aksyon Art, magsimula po tayo sa local survey. Ang Opo. local survey po natin ay ginawa last July 24, 2021, Saturday, within the city of Bacolod. Meron tayong sample size na 300. Ang margin of error natin ay 5.65% with 95% confidence level. Meron tayong hinire na third-party research firm na nag-implement ng mga protocols para sa random selection ng barangay, household at saka interviews. Ang naging proseso natin ay face-to-face interview with aided questionnaire. Hindi na natin patatagalin. Ito ang resulta ng ating local survey for Bacolod. For mayor, nanguna po si Albi Benitez with 57%. Followed by Bing Leonardia at 35%. Number 3 po is si Monico Pontevella at 4%. Meron po tayong mga 4% na katao na hindi pa sila sigurado kung sino ang iboboto nilang mayor kung ngayon gaganapin ang eleksyon. For vice mayor, ang number 1 po natin ay si Elcid Familiaran with 46%. Number 2, Cesar Distrito at 13%, followed by Paddy Saison at 11%. Number 4, June Gamboa, 10%. Number 5, Vladimir Gonzalez, 5%. Kapay niya po si Stephen Paduano at 5%. At number 7 is si Cindy Rojas at 4%. Para naman po sa congressman, nanguna po si Greg Gasataya, 51%. Number 2 po si Josel Batapa Sige at 13%. Number 3, Monico Pontevella at 11%. Number 4, Stephen Paduano at 8%. Number 5, Cesar Distrito at 7%. Number 6, June Gamboa at 6%. Number 7, Canotan at 3%. And last but not the least, number 8, Jan Orola at 1%. Para naman po sa ating mga councilor. Number 1, nanguna po, si Cesar Distrito at 53%. Number 2, M. Ang at 51%. Number 3, Jusel Batapa Sige at 49%. Number 4, Renecito Novero at 47%. Number 5, Cindy Rojas at 47%. Number 6 and number 7 at number 8, si Paddy Saison, Archie Baribar at Dindo Ramos at 41%. Sumunod po si Carl Lopez at 40%. Number 10 po is si Salaw Pontevella at 39%. Number 11, si Israel Salanga at 38%. Number 12, si Al Victor Espino at 36%. Number 13, si Bart Orola at 36%. Number 14, Simple Distrito at 33%. Number 15, Cano Tan at 32%. Number 16, Homer Bais at 31%. Number 17 and 18 at 30% is si Jonathan Diaz at Vladimir Gonzalez. Number 19, si Celia Flor at 29%. Number 20, si Patrick Lacson at 28%. Number 21 to 27 po, magsusunod-sunod na lang po natin. Lindon Kanya at 25%. Marlon Solidu at 24%. Sonia Verdeflor at 21% and Jason Villarosa at 21%. Noli Villarosa, 19%.
Eduardo Pagios at 15% and Mark Steven Mayo at 12%. Yan po ang resulta ng ating local survey na ginanap sa Bacolod City noong nakaraang July 24. Apo. Ma'am, maraming salamat for the information at yung mga kasunod nating mga survey, hopefully makakontak din kami ulit sa inyo, Ma'am Neresa. Sige po, Aksyon Art. Mabuhay po kayo, Ma'am. Ingat po palagi. Thank you po. God bless, God bless. Aksyon Hotline. Si Ma'am Neresa Nunag ang MBC Research Head dito sa bahinsang Manila Broadcasting Company dito sa Metro Manila sa MBC. Now, suliton ko lang ato kadugay para at least klaro kay ang iban din nga mga names nga hindi pa familiar si Ma'am Neresa siguro sa mga apelyido, no, like Israel Salanga, no, Salanga ang pamasa niya, pero okay lang anyway. So ari ang result nga ginkandak sang Manila Broadcasting Company DZRH 2022 pre-election survey ginpatigayon July 24, 2021. Muning present kaina ni Ma'am Neresa Nunag. Sample size 300, may margin of error nga 5.65%. Now, ari ang mga result, mga kaaksyon, sa pagka-mayor, Albi Benitez with 57%, Bing Leonadia at 35%, Monico Puentevilla 4% and undecided 4%. Kag sa Vice Mayor nagpanguna diri Elcid Familiaran 46%, Sisa Distrito 13%, Tadi Saison 11%, Jun Gamboa 10%, Gonzales Vladimir 5%, Paduano Stephen 5%, Cindy Rojas 4% and undecided 6%. Sa pagka-congressman, ang nagpanguna Gasataya Greg with 51%, ang nagasunod 13%, Jusel Batapa Sigi, Monico Puentevilla with 11%, Tagay Sigi is 13%, Stephen Paduano is 8%, Sisa Distrito 7%, Gamboa John 6%, Kano Tan 3% and Orola John 1%. No? Tiamo na siya ang maging hatag gilawang nga survey bago lang ni Ma'am Neresa M. Nunag. No, ng iban nga mga results ni especially sa councilors tutukan diri sa aton sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa
Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, diri sa aksyon si manager, suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga ayos, ang tiyempo tao do hindi magtugot. Grabe klase gid, no? Anyway, damo nagare-react after nga na kuan ang kalimutan ni Spence Blouse. Hindi na ano man nga kadimalas. Wala ning hulat nga sang bakbakanay ni Danny Manny Pacquiao na intunsis pa. Ayos, hindi ko malabutan nga mensahe. Ayo ko karon na lang palihog sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Kantong, no? Kag ang pila pagid ka mga development sa mga dalagko nga balita diri sa lokal, pakarunan tayo na kahit yung tiyempo ko hindi naging magtugo to. Si April Banaag, monitor man, si Cathy Ver, thank you gida. Noel Umanya sa Pakul Bago, si Gary Boy kag sa mga bata kuno, si Juan Miguel Digumon, sila niya kay Lulo Nahong kag kay Tanilda, barangay 30 and 33. Salamat gida. Duna Navarti Macario, Araban, si Huma Lumina. Thank you gida. Rochelle Fulhincio Susana, Rufino Ira Gabino, Generos Istander Bilyesa. Araban si MG, nabasa ko na niya kaina. Thank you gid. Tuto Ping JM. Si Judge Mabel Marukon siya, Miles Verano, Hel Javier, Lilia Manseba, Francisco Guangco, Henry Alan Munares, Ronald Guillermo, Suset Alunan, thank you, Sis Zidlab, Araman Inday Blaza, thank you Gid. Ang hindi ko malabutan karon na lang sa Aksyon BBB program. Now, considering a reminder sa inyo, Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!